Rainy season na naman kag guwa sulod sa Pilipinas ang mga bagyo. Parehos na lamang subong. Gani kabudlay magiho, kabudlay magwa kay nagainulan. Base ang ginabatsag mo nga slight pala nga daw trangkasuhon ka, madayo na nagid kun maulanan ka pagid. Pero kinahanglan mo magbakal sang bulong para mapabakod ang imong resistensya o kun kinahanglan mo magbakal sang imong maintenance. Hindi na magpa-stress kay basi maglala pagid ang imong ginabatsag. Relax. Pangitaa ang imong cellphone kay pwede ka lang makapadeliver sang bulong sa imo mismo balay o kun opisina. Sa Riverside Medical Center, may free delivery sang bulong basta may minimum purchase nga 500 pesos sa area sa Bacolod, Talisay, kag Salay City. Libre na ang delivery sang bulong. Pwede ka magtawag sa CD nga numero 0945-441-1271 o kun kadtuan ang ilang Facebook page sang Riverside Pharmacy Delivery. I-message lang kung ano ang mga kinahanglanon mo nga bulong kay i-deliver lang ina nila sa imo. Either sa imong opisina o kun sa imo nga balay. Kung ara ka nagidman lang sagwa, pwede ka mag-drive-thru sang bulong. Ang drive-thru, hindi lang pang fast food, pang butika na diri sa Riverside. Pwede mo na nga daan i-message sa ilang Facebook page o kung itawag sa ilang number ang mga kinahanglanon mo nga bulong antes mo i-pick up para mapreparar na nga daan. Sa Riverside, hindi lang isa o kung duha ang mga pharmacy. May anom sila ka mga pharmacy sa nagkalain-lain nga lokasyon sa sulod kag sagwa sang compound sang ospital para ang mga manugbakal sang bulong hindi mabudlayan. Ang delivery namon full Bacolod, extended Talisay and Silay for 500 pesos only. Free delivery na siya. Free na? Yes. So as far as Talisay and Silay po? Yes, 8 a.m. until 7 p.m. And also, may ara kami gin-launch nga drive-thru. Ano pinaka-latest? Latest namon. So, ang gwa namon, i-link na siya namon. After 7 o'clock, so, ang gwa namon, ma-pick up na lang si customer kung gusto niya nga. Ang gwa namon, sir, is we're planning to have it. Ang delivery services namon, mahimo siya namon. Ang amon nga, kumbaga, amon hotline will be 24 hours. Then, ang up to 7 down to 12 midnight until dawn, ma-pick up lang sila through sa pharmacy delivery na. Oo. Gani, wala ka nagid sang rason nga malipatan ang mag-inom sang imo nga bulong kay mas ginpahapos na sang Riverside ang pamaagi sa pagbakal sini.